padayon sa gyapon nga nagapanawagan sang hustisya ang pamilya sang biktima nga ginlutang patay sa Miagao, Iloilo. Ang biktima mo si alias Alvin, na 26 anyos, samtang ang suspect naman amo si alias Apa, 44 anyos, kag lunsay residente sang nasabit nga lugar. Ini matapos nga nakagwa ang suspect bangod nga ginpahayag una nga nadiling pagpasaka sang kaso. Sunod sa pamilya sang biktima, ulihin naman nila na ibaluan ng ilagin saligan nga abogado ang hindi lisensado kang paryente pa sang suspect. Bangod sini, nagkuha sang bagong legal counsel ang pamilya sang biktima agon mapadayon ang pag-asikaso sa mga ginakinahanglan nga dokumento. Nagalao man ang mga ini nga mangin patas ang investigasyon sa kaso kag mapasabat sa layi ang suspect. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Richard Lau, hepe sa Miagao Municipal Police Station, yagin pahayag na pasaka na ang kaso nga murder. Samtang nagapaday ng kaso, ginpahayag ni Lau nga nagalikawan na ang suspect para man sa iya kaugalingon nga seguridad. Ginpasiguro man sang kapulisan nga nagabantay sila gud malikawan ang konfrontasyon sa tunga sang suspect kag sang pamilya sang biktima. Airtight ang atong nga kaso. So we have a window of 36 hours. That is why na-delay siya. Nag-isa pa na nag-contribute man ang distance ng Miagao to the Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Sa ang pag after na na-receive na sang prosecutor ang aton complaint, mahimo na siya sang information, i-forward niya na sa court. Then under the civil service law, may 15 working days siyang i-submit. The same man sa dito sa may sa court, ay makakandak pa na sila ma'am sa preliminary investigation. There is a prosecutor's office, makandak na sa preliminary investigation. Then i-forward nila information sa court. At the court, makandak pa na sila sa ilaman atong inquiry o kung i-check pa na nila kung may ang obraman sang ang information kung insakto. Si Police Major Richard Lau, hepe sang Miagao Municipal Police Station.